Mayor Jerry Trias may apila sa publiko kadungan sa pagdula sang curfew kag liquor ban. Biyernes na nagpagawa sang executive order si Mayor Trias nga nagadula sang curfew kag liquor ban sa syudad sang Iloilo. Kasunod ini sang padayon nga pagnubo sang kaso sang COVID-19 sa syudad sa sulod sang pila ka semana. Para kay Mayor Trias, importante nga amat-amat nga mabuksan ang ekonomiya para makabawi ang mga negosyo kag magbalik ang mga trabaho. Nahibaluan, madamo sa mga negosyo ang temporaryo nagsirado bangod sa pandemya, gani madamo man ang nadulaan sang panghabuyan. Duwa ka tuig nga damo way sang trabaho. Ang aton pagpapanaog sang cases matugtad nga matamat na ang ekonomiya naton. Pero kadamo na sang mga negosyo nga nagsilira, damo naman trabaho nga nadula, pero kung matamat balik ang ekonomi, manami na nis para sa aton. Bangod sang mando sang alkalde, manginhalog na ang paghulag sang publiko ilabi sa pagpauli kung gabi. Mahimo naman makabukas ang mga resto bar kag makaserbis sang ilimnon. Apang sa piyak sini, may apilaman ang alkalde sa publiko nga hindi pag-abusuhan ang pagdula sang curfew kag liquor ban. Suno sa alkalde, dapat hindi malipat ang mga negosyo kag mga customer nga kinahanglan sa gihapon mosunod sa protocols. While nadula na nga aton liquor ban, kag na-lift na naman ang curfew, nga pangabaygid ko tani nga ang minimum health protocols isundon ginaton. Ginawat na kapapanaog gid sa cases para nga makabalik na ta sa normal. Kay kabudlay na gid man, damo na nawad ang trabaho, kag gusto ta ibalik na ang mga economic activities nga way naton natugtan. Sa karon, ginahulat sang lokal nga panguluhan ang mangin abiso gikan sa Interagency Task Force para sa masunod nga alert level classification sang syudad. Madumduman, nag-apila na si Mayor Trias nga panubuan ang status sang Iloilo bangod sang pagdubo man sang COVID-19 statistics. Kevin Patrick Asipe para sa Level Up Patrol. Mga positive Ilonggo values nga ginpinta sa overpass naghatag sang inspirasyon sa mga Ilonggo. Agaw atensyon ang bago nga itsura sang overpass sa Benigno Aquino Avenue matapos ini ang ginpintahan sang nagkalain-lain nga duag. Obra ini sang grupo sa mga Ilonggo artists bilang suporta sa lokal nga panguluhan sa tinutuyo nga mapatahumpa ang syudad pinaagi sa pagpinta sa mga pampubliko nga mga lugar. Agaw atensyon man ang mga tinaga nga ginpinta sa mga hagdan nga nagapakita sang positibo nga karakter sang mga Ilonggo. Ang mga positive Ilonggo values ang kaangay sang pahanumdom para mangin maayo sa isig kapareho. Para sa mga nagalabay kang nagagamit sa overpass, inspirasyon ang dala sang sini nga mga tinaga. Namin sa lang taon makatag sa sing inspirasyon. Nami siya. Kag colorful. Wag gid do nami gid maglakat la pababaw. Kaya na pintahan sa mo. Nami ang dalan kag mga grabe ang pag-improvement sang aton nga syudad. Suno kay Mayor Jerry Trias ang pagpinta sa mga pampubliko nga lugar ang madugay na nga ginaubra sang lokal nga pamunuan. Tinutuyo sini nga mahatagan sang inspirasyon ng mga Ilonggo pinaagi sa matahom nga mga edipisyo kag mga proyekto. Ang mga taytay taha kag ang mga overpass, mga flyover, ginapatahom ta. And ang ining latest sa diversion road, no? Aside sa color nga ginbutang ta mga Ilonggo traits nga makitaan ta. And gusto ta ni showcase kay gusto ta gid ipakita ang mga importante nga Ilonggo traits nga gusto ta sige-sigihon sang mga Ilonggo. Sa pihak nga bahin, nagbisita naman kay Mayor Jerry Trias ang mga direktor kag staff sang Studio 360 para ipahibalo ang pag-ubra sang miniseries sa syudad sang Iloilo. Ginabidahan ini sa mga artista nga Sanday Ian Veneracion kag Andrea Torres nga ipagwa sa Netflix. Bilog nga bulan ang shooting sa pila ka mga natumod nga lugar sa Iloilo City. Mangin kahigayunan ini para mapasundayag ang matahom nga destinasyon sa Iloilo bangod sang proyekto. Welcome tagin because it is also through this na ma-promote ang aton nga syudad, no, kadamo sang aton nga mga matahom nga lugar kag mga manamit nga pagkaon
amo na welcome ta ining development kay paagi diri gina-promote naman ang aton syudad. Ginkalipay sang alkalde ang balita bangod pinaagi sini, mapakita sa bilog nga kalibutan kung ano katahom kag mainuswagon ang syudad sang paghigugma. Carmela May Rodrigo para sa Level Up Patrol.